Sa number 9, yara sa 981,000 pesos ang ginrelease sang probinsya para sa incentive sa mga atleta nga nagdaog sa Palarong Pambansa 2026. 14 ka gold, 11 ka silver, kag 5 ka bronze ang nabitbit sa mga atleta sa Negros Occidental sa regular kag para sa games gikan sa Palarong Pambansa. Sa mensahe ni Governor Eugenio C. Lacson sa seremonya para sa mga atleta, iya sila ginhaylo nga paayuhon pagid ang ilang performance. Number 11 ang Negros Island Region sa kabilugan nga medal tally count sa Palarong Pambansa. Ini man ang pinakauna nga tion sang NIR nga magpakigbahin sa mga nasyonal nga hinampang. May 3 ka record breaker gikan sa Negros Occidental athletes kag isa na diri ang 12 anyos nga si Ashley Nicole Silvor para sa 400-meter dash. Pinakauna niya man nga tion nga maka-entra sa Palarong Pambansa. Siya ang tagala Castellana. Mensahe niya para sa mga kaupod nga atleta nga magpadayon lamang. Kung wala man sila nakapauli isang medalya, mahimo nga hindi pa ini ang ilang nga tion. Is sa mga ibang athlete na don't lose hope ng pati lang kayo because iba si hindi lang inyo time siguro magdaog ka mo niya ang kanila and encourage them to continue working on their skills so that next year they can again represent Negros Island region in the Palarong Pambansa, which will be held in Quezon City.